komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS. Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules pitsa 3 na, bulan San Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton arangkadahon para karon nga adlaw. Daw uruton gid sang COVID-19 ang tanan-tanan nga kinaanda na nga gawe ang aton tradisyon, ang aton kostumbre. Una, nga gindula ang mga pagbisa, biso-biso, halok bilang tradisyon, maayong kostumbre kag pagbinatasan sang Pinoy. Gindula kay delikado nga malatnan sang kagaw. Bisan sa pagkaon, kung mahimo pa lang hindi magdungan para makalikaw kita sang paglaton sang kagaw. Halos tanan sa pangabuhi naton dire sa pungsod Pilipinas ginilisan tanan sang COVID-19. Pag-abot sang eleksyon sa tuig 2022 base kon ang kinaanda naton kampanya pangamusta wala kag tuo house to house campaign
base kung dilian naman sa Comelec. So, kagaw gilang gali. Ang madula sang tanan nga mga kinaanda naton nga pagpangabuhi. Kati ang politiko ya, tion sang kampanya, magwa gina siya, bulo barangay, pamalay-balay, kamusta dire, kamusta dito. Ti base kon, hindi ini mapatigayunon sining eleksyon. Ginatunan sumong sang Comelec sa tuig 2022, bangod kon magapadayon pa ang COVID-19, mahimo nga ang pila ka kinaandan nga gawi sang politiko, hindi na naton makita ang politiko nga nagalibot sa mga barangay, nagapangamusta wala kagtuo, makadto sa kaadlawan bunyag kasal patay, bangod posible dilian ini sang Comelec, lakip na ang pagpanagtag sang mga propaganda material. Amo ini ang matabo nga mahimo idumili sang Comelec sa mga politiko. So, ang politiko kinahanglan subong pa lang pariser na sila kung magpapili sila sa anuman nga pwesto sang gobyerno. Ang politikayan name recall ini. Di kung hindi kapag tugutan sang Comelec nga makakampanya, house to house, hindi ka pwede makapangamusta, hindi ka pwede makapakita sa publiko. Ambot silingon, pag abot sang eleksyon, kung hindi katama gid kabantog ang personalidad, kag hindi tama kadamo sang kwarta mo, dihado ka sa palaaboton nga eleksyon. Amo gani ina, siling ko, subong pa lang, dapat pariser ka na, pakilala ka na, nga ikaw magapapili sa anuman nga posisyon, labi na gid sa posisyon nasyonal. Ang lokal kag distrito, pwede sir ha? Base kon madulo, disponihan, pagkikilala kaya mo. Pananglitan, ara kadaga papili, politiko ka nga daan sa Kabanwa kag syudad, dako ang tsansa mo, kay kilala ka nga daan. Pero kung bag-uhanon ka, nga luyag ka magserbisyo, kag luyag ka mag-inkwentro, kag hindi ikaw pagtugutan sa Comelec, nga makalibot, makakampanya, house-to-house campaign, pulo pangamusta, disgrasya gid ang kandidatura mo. Purti ang COVID-19, no? Ang tanan nga kinaandan nga gawi, ginilisan niya tanan. Ang aton malang ginatakulbaan, kundi may COVID-19 nga pandemic, subong, kabay pa, pag-abot siyang eleksyon, hindi man maglala ang balatian nga diabetes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46 na. Ini magkalipat ha, mag-detoxify gid, inom gid. Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Grabing paumpaw porsyon sang pungsod China nagdonar sa mga tablet para sa mga estudyante linibo. Porte man ang pakulo sang gobyerno sa mangingisda sa Bataan, may ara man mga cash assistance. Tabon lang ini sa porte nga reklamo sang mga mangingisda sa dredging operation sang pungsod China. Kagin patigayon sang MB Songhai 68 nga ginapanagyahan sang pungsod China. Porte mo, gindakop sang Philippine Coast Guard kay nadakpa nagapatigayon sang dredging sa kadagatan sang Bataan nga wala sang otorisasyon kag legal nga dokumento. Parteng kot-kot nila. Ano ang reklamo sang mga mangingisda? Ang dredging operations
nagaguba sang marine life, mga ginaistaran sang isda, nagatabog, purting gahon mo, amak mo kung dredge mo da, ang baybay da, susuo, porte. Yung tabugon ng isda, pobre nga mga mangingisda, hindi makakuha. Kung mangisda sila kay purting gahon, gid. Purti ang ginpatigay ng dredging sang pungsod China. Tiabi ko anay kung miguhay kita. Ti kung pamatian ta, may mga tablets nga gintunar, linibo-libo, para kuno sa mga estudyante, ang gobyerno tabon man dayon, hatag man cash assistance sa mga mangingisda sa bataan. Pero ginalipok kita, sa likod sini, ang pungsod China ya, sige ang dredging ya, sige ya patindog ya, kung ano dira ang iya sini, mga kagamitan kag hindi pa pwede na makasulod ang iban bago nag-standby ang vapor di gira ya, ang mando nga kung magsulod lutangan nyo, kung may ara magsulod nga iban nga mga kapungsuran o kung ano man nga mga kagamitan gikan sa iban nga pungsod. Ara siya sa ginatungtungan sa kadagatan nga ginapanagiyahan sang pungsod Pilipinas. Kung aton pamatian ang palayag sang aton mga katigulangan kag mismo sa investigasyon sang aton sini mga otoridad sa kadagatan. Tiara subong, China dayang gaokupar, ang malaing kay sumulod kada ang order sa gobyerno, nya tiruhan nyo kung may magsulod. Aton teritoryo, ila pa. Sa karon niya ga pinagusto lang sila, dredging kag iban pa. Abi ko anay kung miguhay kita, ti wala ho, wala man gani isang permiso, bisan inatawag respeto lang. Ti gindakop. Wala sang otorisasyon, wala legal nga dokumento, sige lang saya, waswas lang sa nga waswas. Wala pa gani malubad ini nga isyo, ginahambalan pa ini, kaya kadamo sang gaklim na nga pungsod, may Taiwan, iban pa, ang China ya gabirana, balbal sirado na sa mga proyekto, daw hindi amo. Ginatilu-tiluan lang kita, may idunar kung may ara mada nga COVID vaccine, may idunar nga mga tablet, tanan-tanan na lang. May pahulamon, ikaw, ang tanan-tanan ginahimo nga siling mo, kung lang taon sang pumuluyo, daw amigo gid sang China ang pungsod Pilipinas. Pero ginalipok ya, ang ginapanagiyahan nga wala pamalubad kung bala, iya gid ina ang kabilugan dira sang West Philippine Sea, inakupar na ya sang pungsod China. Ti, amo nagmiguay? Abi ko ang miguay, respetuhanay. Ti wala respeto, ya kapag gusto lang sila. Daw hindi amuhaw. Sa likod sang kaayo daw ginalipot kita sang pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kasay 54 na ari anay ho, mga abyan, babae ka man, lalaki ka man, gapangita kahabon nga may Ti sino ini? Nya mo ni siya ho, ati kabudlay na nga ay kumpirmahon tanay kay ban budlay ni gubanay ngalan mga muni. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 56. Oy, ang Bacolod gali makapatigayon na sang iya sini dry run ha, sang vaccination ang napilian nila ang gym sa barangay Villamonte sa Biyernes na Pebrero 5. Nga monitor ako kapon sa report kay Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operation Center. Magpatigayon sila sang dry run. Kabahin na ini sa preparasyon sang syudad sa tion nga mag-abot na ang bakuna. Ti sa dry run, suno kay Surungon kahapon, ti ginapaabot ang mga voluntaryo, nga doktor, nurses, midwives, vaccinators, mga opisyal sang syudad kag miyembro sang COVAX Council. Di mayo man niya. Lantawon ta kung ang ila sini preparasyon sigurado na. Nga pag-abot ya sang bakuna, insigida, plastado ng tanan. Labay man nga akon, okay na. Kaya ang aton sini nga bakuna, kinanglan pa na asang sulod mo siya sa ustogi bala nga kabugnawon kay basi kon
natabo sa ibang nga lugar bla. Kinuha sang isa to ka nar sa sulod sus nadula ang ka-epektibo sa among bakuna. Kinanglan siguruhon tigid ini, no? Tido mga 650,000 kuno kadosis sa bakuna gikan sa AstraZeneca. Magluwas sa AstraZeneca yang bakulod kag si Mayor Bing Leonardia padayon pa nagapakikangot sa iban nga kompanya nga nagadevelop sining bakuna. So kabay pa pag-abot dire, unahon tang mas nagakinahanglan. Ang mas delikado ang trabaho, unahon ta pabakuna kag siguruhon tagid nga ang magapabakuna hindi balatianon kay base kon pila ka naman kita pila ka mga isyo. Siguraduhon sa doktora kung daw medyo delikado, high blood ka, may kidney ka, kuidahogid. Hindi magpabakuna kay masyado ka delikado. At least ang Bacolod preparado na, nakapain na budget, preparado na ang dry run nga mga lugar, preparado na ang tanan nga mga magapasakop ka mga voluntaryo. Buligan tinitanan, kainitanan para sa aton dire sa syudad sa Bacolod. Kung mag-zero na, abi ang Bacolod, sa COVID, sos, dako nga balita, ang ginapangayo nyo, nga normal nga pagpangabuhi, posible mabalik. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon